Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon. Afternoon edition. Aksyon. Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon. Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 52 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 aksyon na Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon na naman. Sunod sa Bacolod, Negros Occidental sa Kodo Malubutan sa Signal Sandiwa Easy Action Radio Bacolod sa 684 sa Lilisuan sa inyong sinitang sa tagsa ka mga radio sa mga nagabalitor sa tusining live stream sa YouTube live sa Action Radio Bacolod sa mo sa official Facebook page. Kamusta kato sa nga mga ka-aksyon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Yara kita sa Pizza 5 na. Una ini nga Sabado sa nga bulan sa nga Disyembre tuwig 2020. Istorya angot sa kompetisyon mga ka-aksyon. Amaning paindis-indis. Ang panami performance. Abilidad kang ikasarang para makuha ang kadalagan. Kompetisyon. Bisan din man kag anuman nga bagay, pwede gid nga ma-apply kompetisyon. Sama sa mga ka-aksyon mabatian ta kada hinampang may kompetisyon man sa negosyo. Pareho sa radyo may kompetisyon man. Naga-compete man agud kinalahon nga numero 1. Ang ginatawag na ka-aksyon sa mga adlaw National Competition Day. National Competition Day. Sunday gini sa Proclamation number 384. Nagadeklarar sa Disyembre 5 kada tuig bilang National Competition Day. Section 13 kaga 19, Article 12 sang 1987 nga Constitution. Nagasiling maka-aksyon ang Estado dapat maghatag sang trade policy nga magaserbiso sa general welfare ag ma-utilize ang tanan nga porma kung anuman nga sa isang mga arrangements of exchange sandig sa equality kag reciprocity. Naga-regulate o kung na-prohibit sa mga monopolya kung nakataya na ang public interest. Kabahin mga ka-aksyon sa global family nga nag-implementar sang competition na policy kagasuguan. Ang gobyerno sa karon nagaupod man sa Global Competition Network sa pag-obserbar sang World Competition Day sa ikalimang adlaw sang kada bulan sang Disyembre kada tuig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:55 aksyon Radio Philippine Standard Time. Anong ato sa mga pangulong dinalan? Kagkaroon sa aton pangulong dinala. Una kita sabahin sa balita lokal mga kaaksyon sa ato sa nga pangulong dinalan pagtugot sa mga kabataan nga magsulod sa mall sa ginikanan o pod ang ginikanan ginatunan pa sang syudad sang Bacolod. Amanik kadamo sang ginikanan nga gapati na nga pwede na ko na magkasulod. Nagasulod sa mga mall purti ginatunan pa sang ato sa nga syudad ho.
Kay base kung mabutan naman sa alang-alang ang atong sining syudad sa gulpiada nga pagtimbuog naman sang kaso sang COVID-19. Imbes nga nagaganhagan na, imbes nga naggamat-amat na jutay, base pa lang magdamo na naman liwat kung hindi kita mangin mahinalungon sa ato sining mga protokol nga ginapatigayon. Samtang mga tao ginatawag nga badyaw ay balik sa ila sinigin halinan nga lugar. Mayara mga kaaksyon sa nga medyo lulamogo, may mahiman nga magpanamit, magsoksok sa nga panapton kung kaysa nga kasalaan pagani nga buang iban. Mayara sang nagapapiang-piang ay di man piang, may nagaluya-luya kon imo kibuton kag kurawon, ay pagsik man ng lawas, amo na silang ginatawag ng mga badyaw. Nga tinuga nga pero mapakitaan sa mga lugar nga mayara sa aktibidad, fiesta, o kon selebrasyon. Ilabi na makaaksyon sa panahon sa Paskwa, kagabag-ong tuig. May gatulog ang eskilidalan, pero may aragid nga isa ka minuro. Isa sila ka minuro, nag-a-star sa mga abandonado nga duta akong propiedad. Ang sunod sa nga Victoria sa kilid sang Taytay ginatawag nga Malihaw. Sa barangay 13, 94 gid ka mga badyaw. Ginsikop, ginsaysayan, sang ila sa nga himuon, ginbuligan, kagin papauli na sa ila sa lugar nga ginhalinan. Amoning hulo sa probinsya sang Sulu. Hulo-Sulu. Ang ila sa nga kantuan subong laban-laban sa mga gabi magakson, magabiyahin na sila halindra sa Dumaguete, diretso dito sa Hulo-Sulu. Ang kwarta nga ginhatag sa ila bilang bulig sa nga sunod sa nga Victorias para may galastuhon na kaakson tag 3,000 pesos o dako man. Pero ining kwarta, kung maubos mga kaakson kag hindi magastos sa kayuhan, ay basi daw kilat lang nga maubos ni. Hindi ay han magpaminsar liwat ini mga badyaw nga mangita naman sang lugar nga ila sining nga dayunan kag tiniran. Pila man ng 3,000 man sulod sang pilaksmana kung pila ka adlaw basi kung maubos na nagasto sa sining mga badyaw ni nga to sa Hulo-Sulu subong nagbalik. Laban-laban makakson, di malayo ang posibilidad nga basi kung mangita naman sila sa lugar nga balikan nila o lagaw-lagawan para nga magpangayo-kayo naman. Maghumlad sang palad kag magdinagsa na naman sa ila sa nga lugar nga nauyunan. Ang sunod sa Bacolod, libutan nyo bala. Sa kada bulan sang Disyembre, hindi gid malikawan, mayara gid sang badyaw nga nagalambiyong. Pero damo sa nagapamangkot makakson, nga badyaw balang tawag sinisila may tiyempo taron sa isa ito ba sa sining panatuntunan. Ang pila ka mga impormasyon angot sa kabuhi sang sining mga badyaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang iban pagid nga balita makaaksyon, mayara sang report angot sa isa ka bata nga lalaki na sa puwan nga nalumos sa suba. Ang suba makaaksyon ara sa likod sang isa ka sikat bantog mga mall dira sa barangay Singkay Airport sunod sa Bacolod. Kay napagpanaog ko diri sa ato sining estasyonan ho. Dira sa dalan may nasugata kitang ambulansya yaka 117 may karga makaaksyon nga bata ton laki. Dala sa bahin sang ER sang Doña Corazon Locsin, Monterribano Memorial Regional Hospital sa lingko basi amo tubalang biktima sang ginapatihan pagkalumos. Hindi giban tanto ka damol sang ulan nga nagtupa diri sa Bacolod sa mga hapon. Pero sige ang suba makakson based sa litrato gipadala ni Action John Diaz. Hindi man tama ka taas ang tubig, hindi man siling kululubaan ang pagbagosbos ang tubig. Pero nga ang gin-report nga nalumos ang ining bata nga lalaki aton dugay-dugay hibalaon. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang balita sa bahin diri sa lokal ay misteryoso subong ang pagkadula sa saring isa ka babayi. Babayi ini makakson nga kon lagtawon ng isa ning laragway matahom ni siya. Maputi ni siya, sexy.
No, may ara sang tato ang sining botkon nga tuo. Ang report magkakson ginapangita ni siya subong si SD Pamilya kaya hindi na makontak ang SD Communication kagway na magkapuli sulod sang pila ka adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ining senaryo magkakson ginaangot sa damlaglang. Report na to. Atong may report angot sa ginabdak pa lang nga isa ka tinuga. Nagligad to nga November 17. Ti gagapati pamilya ba si amo na to? Amo atong ilas din nga miyembro sang pamilya nga babaye. Gasa na siling tanang makaakson ara na nakapost ganing isa ding laragway sa social media partikular sa Facebook. Iningalan makaakson nga Novi Andico. No, Novi Andico, November Oscar Victory India Echo. Manang Novi niya Andico. No, gapanawagan sa mong pamilya ya pati makakilala abyan niya sino man ang mayara sang ihibalo. Kundi ini magkita sa mong si Novi Andico, pwede sila makiangot sa bahin sa kapulisan ay ang pamilya makakson nagpa-record na opisyal sa area sa Police Station 2. Tagapaglaom barangay Masiling nga sunat sa Bacolod. Ang laragway niya sa makakson sa rasiling tanan nakapagkita sa social media. Ang mga kilala abyan nagatingwa man sa karon mabalaan ang sitwasyon sa ni Inday Novi Andico. Subong ang pagka-misteryoso sa makakson sa gasading hitabo. Ara gihapon ginapaligban sa ato sa kapulisan. Kagpati ng pamilya mismo ni Novi Andico. Nagalibog man ang pinsar kung nanunan natabo sila saya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang nasyonal naman? Sa balita nasyonal, Ilagan kag Isabela, probinsya niya Isabela ha. Hindi niya dire sa Negros Occidental. Ilagan kag probinsya sang Isabela ginbaha bangod sa mabaskog nga pag-ulan danasang amihan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang gobyerno may plano man nga magpatukod sa ginatawag nga Visayas Media Hub. Visayas Media Hub kasunod sa pagtukod sini dito sa area sang Mindanao. Visayas Media Hub. Basi mangin Luzon, Visayas kag Mindanao ni ang ginatawag nga Media Hub. Samtang suspected o kung nga napatihan taas ka opisyal sa NPA dakop sa bahin sang Pampanga suno sa AFP. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga kaangay sa nga balita, di mayara man sa may version ang AFP, may version man ang NPA. Depende na sa tao kung sinong patihan nyo. Alas 5:04 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Sa sining bahin makakson aton hibaloon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, nagalibot-libot ang ato sining patrol. Subong sa nasiling diri sa downtown area sa syudad sa Bacolod, makanay-kanay subong ang tiyempo naton kay na mga alas 3 alas 4 nagtupa ang ulan pero way giba sa magdugay. May pila ka mga dalman nga lugar diri sa Bacolod. Ang gintiniran sang tubig man kay na pero ti sang naguntat siya, dasig man ang pag-subside. Ang Bacolod City makakson kung ulan ang paghahambalan. Gatuhaw ang isa de balatian ang baha sa dalan. Una sa balita, una sa aksyon. Aran ang patrol ato ni Baloon with action na dyan na Diaz sa sinigay matarion. Masako-sako makakson damo na sang daw nagbalik nas normal ang biyahe sa mga salakyan, no? Bisan pa nga mayara sang COVID-19. Amaning oras niho ang ato sa ding duwa ka mga national highways ang dalan sang Lacson kag Araneta. Amani permeng gina agyan sang mga salakyan labi na sa mga dipasahe. Tagsiman POJ nga maning pinakasako nilang oras ho. Amo gining rush hour makakson. Amo ning pagpuli sang kalabanan nga mga kaaksyon naton. Ang kabaranggayan Takmostada ang ginapatigayon nga road clearing operation.
Arang road clearing operation 2.0. Maudamo gyapon sang waay. Mapahalis kilid dalan downtown area do pinabayan ganiho. Arin ang patrol with Action John Diaz. Observation report Action John. Mayang hapon please Kevin. On action mas din nga material makita naton nga pila ka mga motorsiklo kung nabisin ko nga motora ang mahimo ako na galabay na diri man mismo sa may Taytay malapit sa may Lacson Extension diri makagson sa kop sa barangay Singkang Airport surad sang Bacolod na ibaluan na maning Taytay nga donong controversial tidalikdan nga mga binulan patapos of course ibaluan nila ang presyo abi sa pagpakayo pero naghatag man sa pagpatag ang lokal nga panguluhan sa surad sang Bacolod lakip man ang kontraktor o kunang project engineer abi sa sila mismo nga proyekto mga ka-aksyon. Isa ini siguro sa mga rason kung nga ako na paglabay naton diri sa area sa Dalan Araneta mga ka-aksyon. Do wala na kita halos makitaan nga mga motorsiklo nga diri nagalabay adikto nagalabay sa isang Araneta sa tubang sang Golden Field mga ka-aksyon. Kaya iban diri gali nagalusot sa may Lacson Extension na may gamay ginamang sila nga dalan nga ginahapa parte ni sir sa mga motorsiklo para malutsan abi nila. Kay practically speaking do wala pagidman naging buksan sa publiko lakit na sa mga motorista makakson ang dalanon sinidri. Amo naging kumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Gamay mo isa sa mga rason kung nga nagahulog up ang traffic situation diri sa area sa Dalan Magsaysay Araneta paduro magkaagson sa tubang sang Golden Field lapos sa may Dalan Alihis. Inibangod sang imbes nga mga salakyan kontani diri makalabay sa may Lacson Extension ano muna kay ongoing pa ang pagkayo diri makaagson na mahimo ang queuing period na sige pa sa gihapon rason kung nga wala pa ginbuksan sa publiko pero kung mabuksan ini as soon as possible ako paborged kay para at least maganagananan ang traffic situation dira sa bahin makaagson sang Dalan Araneta. Pero siring Sabado sang hapon paglabay sang patrol dira sa may Magsaysay Araneta at least moderate to heavy gid lamang ang traffic situation. May mga instances pagani kung kaisa nga light to moderate gid lamang ang traffic pero nauman karon magurugab-i na service para magserom naging magkaakson na mahimo nga magbuild up kag maburbog at naman ang dalagan sa trapiko sa bahay mismo sang Dalan Araneta. Ang traffic ara palandra sa may Ernaes padulong Lizares Araneta sa liman ngapon pero at least manageable o kung makontrol sa gapon sa mga otoridad. May mga traffic enforcers man nga ginpang deploy ang bitaw dra sa amuman nga bahin mga ka-aksyon. Pero padumdum lang especially sa mga salakyan gikan Libertad Public Market kag dali nagalusot sa area sang Lizares Araneta try to check gid kag ano gid mismo no lang tahon ang traffic code dra makagso no kan traffic light sabi kay may mga instances kung isa do nag-malfunction pero may araman nga mga moments so kung mga tinion abi nga tinaga-function gid o kung nag-operate gid sang insakto mga kaagson ina lamang panumdom agud malikawan ang aksidente abi sa dalanon kay dali lang abi mo time na para magtabok sa dalan gali kay na parte ni sir pang mga inoras nga ina sa isa naman karuta mga kaagson. Ang Dalan Lacson sa pinakaling monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office ring upon light to moderate yun lamang ang traffic situation. Nagbuild up ang traffic diri sa bahin mga kaagson sang Burgos Lacson malapit ra sa Action Radyo Bacolod padulong sa area sang Galo Lacson. Paglabot mo naman sa Rizal Lacson at least medyo maganagan ang traffic kay dra lang man nagbulubog at sa may Galo Lacson kay may ara dra intersection point nga allowed sila mga kaagson mag left turn and mag-right turn. Compared mo diri sa bahin sang Burgos Lacson nga dire-diretso lang no kung kaysa of course wala ginapanagutan nga mag-left turn ang mga salakyan gikan norte padulong sur mga kaagson. Ina man aguna-maintenar ang sistema kon trapiko aton pagabalan sa palibot sang syudad. Siring apon mga kaagson manaya-naya ang panyampo sa palibot sang syudad. Kung balikan rin naton sa aton ginakamtangan makita naman dira sa aton nga video nga nakuha sining apon liwat laruhon ko ang kinalip na may mag-attempt na magsulod rin ng mga four-wheel vehicle ang dugin allowed nila in so far mga motorsiklo pagid lamang ang tricycle o kung tatlobing nga goma slakyan white pagi na panagutan makakson nga makatabok la gamit ding Taytay sa may Lacson Extension kahit siguro under curing period pa no ano na nga para sa mga motorsiklo dire kay para dasi ilang biyahe hindi na to sila magutok o kung abi magsinumbali man sa bahin sang Dalan Araneta mga kaagson
Pero kung kamo nagamahita sa ibang tugig nga mga lugar nga pwede niyo lutsan, kung nagadali ka mo sa biyahe, alin ka mo sa may downtown area, pwede ka mo magka-aksyon ka na bay diri sa may Lacson, Gapon. Pero paglabot magsaysay Lacson, do not go straight sa may Lacson extension. Instead magka-aksyon, liko pa wala, palapos ka diri sa may Takuling Road. And paglabot o dra sa may bangga sa elementary school sa Barangay Takuling, right turn ka magka-aksyon, palusot padulong sa bahin sa Barangay Hall. Dire-diretso lang kaya nga lulutsan sina diri sa may Bacolod Memorial Park magka-aksyon. Then lapusikaw sa dalan nga sakop sa dalan na lihis, Barangay Alisman diri sa may syudad sang Bacolod. Sa norte man nga bahin sang syudad kaya kita nimo nagabuld up ang traffic paglabot sa may Buri Road. Magka-aksyon imas ipamaayo mo siguro o kung mas pilion mo na lang diri ka maglusot sa Bisa Kino Drive padulong sa may dalan San Juan dahil sa may Santo Niño stop magka-aksyon. At least bisan nga ongoing ang construction sa dalanon sina dira, makita naton nga dire-diretso kung tayo ng biyahe sa mga motorista. Sa iman nga matrion, paglabay sang patrol dira sa may Sigasco, padulo kami sa police station number 8. Gikuha ang detalye sining nagluntad abing a drowning incident o kung pagkalumos sa isa kami norte, dadakita naton do halos na nakakita sang o kung halos na no, kaga pipilian na lamang ka mga truck nga kargado sang tubo, mga dalagko nga masalakyan, especially mga non-perishable nga mga karga nila o kundi malubok, di madunot dala nga mga pagkabutang ginakontrol sa mga traffic enforcers kadikto namtang sa may border mismo sa Bacolod bago makaaksyon sa area sa Barangay Sumaga, Dalan Araneta. Ini ginakontrol nila kay kumutrak ba na sining mga inoras bawal ang pagsulod sa madalagkong masalakyan diri sa mga national highways mismo sang syudad agud nga hindi ini magtugas ang tuman kabugat nga dalagan sang trapiko. Si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse may kaangtanan sa liman nga mga lihok. Opo, sir, ano? Kung makikita niyo po siya, bawat po border natin, meron po tayo mga nakaabang na mga traffic enforcers. Okay. Pagdating po yan ng alas 4 siya, pinapag-stop po natin yan. Hindi na po natin sila nakikita kasi naabot po yan hanggang gabi. Kasi pag yun po ang trabaho nila, napahintulingig yung mga malalaking truck pagdating po ng alas 4 ng hapon siya. Ibig sabihin po doon pa lang po sa border may nakaantabay na ng mga traffic enforcers. Yes, sir. Meron po tayo sa border natin. Tapos dito po sa may Lumahag, dito po sa may Coca-Cola, dito sa may Alihis, at saka dito po sa may Sigasco area. Saan dadaan po yung mga truck na galing ng Sigasco, pinapahinto po yan. Yung mga galing naman po ng North, meron din po tayong tao doon sa may boundary natin sa may Bata, kinai-stop din po nila yan. Sa mga batihan, si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office mga kaaksyon. Sa ato tayo mga kaaksyon halon sa gyapon sa pagbiyahe siniman nga hapon. Bantayan karon na detalye sa nagluntad nga pagkalumos sa isa naman ka 11 anyos ka batang lalaki kaya paano ini natabo mga kaaksyon diri sa gyapon sa ato mga pagbalik report. Sa ato tanan mga kaaksyon sa mga panyempo basta mo sa kanang isang panahon na may gid man higop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghahambalan, isa lang ang aton gina-endorse sa inyo. Mag-inom sa Dr. sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ula sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Lasing ko ka sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa report sa ato sa nga patrol. Wag ito gali magaluwas ang minor de edad no kung naligo nga nalumos sa suba. Amo gito ka inang na abtang ko na nga ambulansya mo. Sus 11 anyos naligo sa suba naghagaday. Bao ginikana man ko tani base ko natabuan bla. Ang ginikana anti sako man nagatrabaho man. Pero man lang niya. Sa mga ginikanan na lang muno-munuhal yung mga kabataan nyo. Hindi gid magpulupaligo sa suba kay hindi mapagtan magka-aksyon mayara portion ang suba yung inang ginasiling nila blang nga nagapangsuyop bla. No? Sa babaw kung ara kas babaw hindi ba makita nga dalom gali ang inang portion sa nga suba. Kabalaan mo na lang na kung magligo ka. No, mayara na kung gaysa ko no ginasiling sang mga eksperto nga mayara porosyon ng suba nga may gatiyog bla. Daw ginasuyop ang inimo sinalawas padalom. Nan, amo na para mga katabo mo.
Balikan ta mag-aksyon kung anong senaryo na natabo ha. Sa balik report sa ato sa nga patrol, sa mga hapon na natabo ang mag-aksyon ang pagkalumos sa 11 anyos nga bata nga lalaki dara sa area sa Barangay Sikang Airport. 5:16 aksyon Radio Philippine Standard Time Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Okay, salamat gina. Diri kita sa pag-acknowledge sa mga nag-monitor sa ato sa live stream, sa ato sa WhatsApp party, si Toto Jim Lora, si Casada Rodel Alfonso, monitor si Yvonne Boyser, o si Attorney JB Suarez Sr., kay Attorney kay Comelec Province Head, Attorney JB Suarez. No? Monitor man sa ato sa pagpangalaga ng kadugay, nagkikuway ka kanto sa talatapan sang Comelec since pag-pandemya sa COVID-19 ba, mga isaman ka oras ba? No? Mga away sa kauras, mga isaman ka tuig, lapit-lapit ba? Away kita makakanto bisita dara sa talatapan ni Attorney GC, no? JC Suarez. Kamusta lang ko na, Attorney? Alex Fuentes, monitor, listening. Araman si Jose Pitmalo. Ang Pitmalo, malupit ni mo. Si Jose Pitmalo, mayo nga pa sa Marlon, salamat gid. Kenneth Valencia, good afternoon, Akson. Idol, Marlon, monitor lang ko. Salamat, Kenneth. Si Homa Lumina, good afternoon. Manisya sa una, si Heaven, si Homa Lumina na. Si Christine Magbanwa, Montivilla. Good afternoon, Akson Amar. Ginatamyaw ko lang Sir Jonathan Montivilla sa Hinubaan. Arama si Kenneth Donoso, Bea Jonathan, ginatamyaw ko kali. Si Sir Jonathan Bea, sangsig nga bakulod, more sales to come, hambal ni Kenneth Donoso. Inday Plaza, mayong hapon. Emmanuel Sasi, thank you sa message. Damo padala ni Emmanuel ba? Alex Montesa, welcome aboard, Sir Marlon. Salamat, Alex. Upon sa Sabado nga programa mo, tirada di Cabra, ambal ni Alex. Sheila Alagos, good PM, Sir Marlon. Gamonitor lang kami sa home site, garments, salamat, gid. Sheila Alagos. Erwin Gonzalez, good PM, Sir Marlon, monitor lang ko. Virgie Olpinda, Sir Marlon, maghalong lang kita sa Badyaw kay gapanguhit sila bala kon gapangayo, keep safe man, Sir Marlon, and more power. Okay. Jerthel Humayaw. Mark Luisa kag Sherlan, greet ko lang monitor lang kami di. Okay. Si AC Onasib, good afternoon, Sir Marlon, God bless. Yvonne Boyser, Dan Sharing, salamat Yvonne. Leonesa Elban Buena, monitor ko to sign on to sign off, Barangay 35, God bless. Patamyaw ko lang, Maestro sang RTC Talisay Sir, John Robert Ronquillo, saka Miss Jane Distowa, kaga Miss Jolie Ann Insular. Sa tanan-tanan nga group class, maramong salamat halin kay Alex Montesa. Veron Ilie, mayong hapon sa tanan. Melvin Peñafiel, good afternoon. Jose Moncal Torilla, monitor. Jolie Militado Patrimonio, good afternoon, Sir Marlon. Skay rigid kun magulang tudo. Kay baha gid dayon ang bakulod diri gani sa Henrietta Village. Sige baha ang dalan, wagid ginaaksyonan sa barangay or city. Dugay na naging reklamo, thank you gid. Barangay, aksyonan niyo dao. Problema na. Alex, uway na iyalabot subong mga politiko layo pang 2022. Kita mo lang na kung magbaha na ang dalan sang mga campaign materials nila, dalan baha.
Ambali Alex. Martin Alililing, good afternoon. Si Lily King, hi. Chris Vilma Reyes, good afternoon from Morsia. Sharon Pilor Siason, Chris Vilma Reyes, Elizabeth Balakagamala, listeners, especially sa Malaka family, stay safe. Labayan Eduardo Jr., good afternoon, Rakson Bacolod. Salamat, Eduardo Labayan. Bingsky, Dagumboy, Virgie Olpindag, sumar, Whirlpool na tawag sa Gapanuyop sa may suba, or dagat, good PM, ganiman, no? Muna sa kakalulbaan na sa, no? Honey B. Gonzales, mayang hapon sir, salamat gidiban, balikan taraman dugadway. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong Sa damo nga mga lugar, no, lumpat-lumpat lang na sila sa ilang sining kuta sa ilang sining ginapunteriya nga lugar mo. Di subong bulan sa Disyembre makaksyon ang Bacolod ya isa sa ilang sining nahuyukan. Ang Victoria City kay na pinapuli na sila sa ilang sining lugar dito sa Hulo-Sulo, taga-Sulog, Litsulaya. At sila mo damo sila mo 24 bilog di makin mo yan. Alas 5:27, report anay sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Ginatun-an pa sa nga ato sa nga syudad kung bala pwede nga tugutan ang kabataan nga makasunod sa mga mall nila bilang Christmas season subong holiday season kabataan malagaw ganaya. Report ni Action Art tayo po Action Art mayong hapon please kabin. Action Marlon, ginatugyan karon ni IATF Chairman diri sa Siyudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa bahin sa executive o kung sa emergency office or emergency operation center, AOC bala, ang pagtuon angot iya sa sining palayag sa DILG ngati ang mga minors pwede na sa mga mall pero depende sa LGU ang pag-determine kapag himo iya sang ila kaugalingon na mga regulasyon. Kay siling din Vice Mayor Elcid Familiaran, siya nga pudlay subong karisgo pa nga itugutan na ining kabataan nga mag-expose upod sa ginikanan no, sa mga mall action na Marlon. Since kati ang isa sa Luis Matapuya sa City Government of Bacolod, na kung tani maintain naton until next year o pagsulod sa next year, nga ang cases diri na ganubo sa Bacolod. Now, sunod pa kay Familiaran, wala to nila ano man ang pagtuon na magiresulta sa recommendation sa EOC antes pa man atuhan ini sa council sa pagpasar sa nagakaigo na ordinansa. Sunod pa kay Familiaran, sila nga balantayan diri after sa patigayunon ang Christmas holiday, nagalaon siya nga hindi na mag-spike iwat ang cases sa Siyudad sa Bacolod. Galing palayag ni IATF Chairman sa Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. The same thing man parehas ang aton face mask, face shield, social distancing. May mando si DILG sa respect sa tanan ng LGUs na magpalay sa respective ng mga ordinances. So kung lang taon mo, kada LGUs lain-lain ng penalties. Okay. Lain-lain ng fines. Now, in Manila, gani ang allowed na yan, ang ilat dito to, may ibang LGUs na 17 and below, o kita din palot ang national direktiba na below 15, di ba? Below 15, 65 up. Nung subong, may specialist naman ang DILG, national, na allowed na ang kabataan provided ipot sa ida parents. Okay. Pero may iko na dinabili nila sa LGU yung pagbalay sa ordinansa. Okay. Ako na, son, ang porson gilang sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, sila kitunan na sa Mayo, hindi kita luyag na mabutang naman sa Resgo, kag liwat nga ba mabutang sa problema ng Bacolod City, especially nga ang record nga naan subong diri sa Regional Hospital ng pagbuas ng advisory nga ang pediatric department malati no kuana maximum capacity na hindi na sila makabaton sa nga mga pasyente sila isa ina sa consideration nga dapat tunan taanay
antes sa maghimo sang desisyon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo, puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Art La 5:31 iningabahin dala sa aton sa kalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Tinatawag nilang kag Negros Occidental maka-aksyon sikat to o kung bantog ang problema nga ginadala sa ring mga tao ginatawag bilang mga badyaw kunti pati dito sa Metro Manila sa kada panahon maka-aksyon sa Pasko ara man sila naga-impon sa mga matawo nga lugar daamo tao nga lugar bla labi na gid ang merkado downtown area ang ila sa lugar nga nahiligan gid nga tipunan masabi dito sa Metro Manila man klaro Rectoglio sa may Quiapo makaksyon amo ning lugar nga naga binagosbos nga diyang mga salakyan ara man makaksyon dalagan sa mga badyaw gasakay sila sa jeep makaksyon amo man katapos sa Bacolod mo man ginaibo nila pag ginahinay bisang jeep akon salakyan be dalagan sila sakay sige na sa ibabaw sang jeep kag maghumlad sang palad. Maghumlad sang palad mag-aksyon, no? May flash sa kato sa ding patrol. Sige, pasudlon ta lang mayara sang okay. Sige. Ang badyaw, sige, damo arada sa aksyon jay kainabla, no? Arada damo dang picture kinasang amo na sila nga magabadyaw mag-aksyon. Sa Victoria City na sila kayo na, mga badyaw, maayaw man sila magpili lugar mo. Taon-taon mo sa ila sa nga lugar da sa Victoria City, napalibutan sa damo-damo kahoy. Pabugnaw mag-aksyon. Kaling ang kahoy, sa lalapit lang ila sa mga linabhan. No? Nagbutang mo sila balay-balay. Ang una nila sa nga tiniranda, inang abandonado na blaway nagagamit ng bulangan. No? Way nagamit bulangan nagsaylo sila dira sa may area sang Taytay ayon ginatawag Malihaw Bridge sa bahin sa Barangay 13 Victoria City kay gin kakasanto atop pang ila sa ginistaran unang bulangan no ginistaran atop to kag gin gamit mato sang syudad ti manong saylo sila na nawineng badyaw dito sa Metro Manila makaksyon grabe man sila ka damo to sila nakadadilagan mo sa salakyan to sa mga ordinaryong adlaw, alos nangin suki na sila magkaaksyon sa mga nagasakay sa barko sa pier bla, no? Ang mga tao nga nagaabot kag nagahalin sa Metro Manila, mayara gani magkaaksyon ngang iban kung nagapalawtang lutang na sakay sa gagmay nga baruto, no? Kung maglabay ang di pasahero nga barko kag damo sa nagasakay nga pasahero, ang ginahimo sa mga badyaw mag-aksyon, nagahumlad na sila sa nga para dudog ka pangayo bla, no? Ti ko makita sang pasahero mag-aksyon, gasinya sa sila nga kwarta, haboy kwarta. Ginahaboy na ilang sisilyong kwarta mag-aksyon sa baybay, sa tubig, paghaboy sa lumon na sang badyaw, kag alumpaton niya na, sa lumon kag kwaon atong sensilyo mag-aksyon, no? Mga tanda ina sila langoy mo. Dali mag-aksyon makilala ining badyaw ni. Kaya una bes, ang ilan sa nga buhok mag-aksyon daw, buhok niya sa mais, hindi man tanan guro. No? Pero mayara ko no, kaya bagod sa guro sang pagpanalom sang iban day. Ang ilan sa nga panit mag-aksyon, lain giniya daw, medyo itom, bagod man sang pasingkal nila sa init mag-aksyon. Damog pamangkot din sa ato sa communication nga badyaw ang tawag sa ila naman nga badyaw man. Damo sila sa mga lugar ginarinan. Lain-lain galing tawag sila sa mga lugar nila to para sabi sa isla sang Timog Ubian sa Tawi-Tawi. Ang panawag sila to ya hindi badyaw kundi Ubian. Ubian. Sa isla naman sang Banaran sa Tawi-Tawi magyapon. Banaran man tawag sila to
ang tawag magkakso sa ang iban sa ilan ni si Badjaw Kuta Bilod. Kay ara sila makitaan sa Kuta Bilod, area sa Sabah, Malaysia. Ano rin? Mayara man tawag iban Sama. Badjaw. Pero Badjaw yung sikat nga tawag sa ila diri sa Pilipinas, partikular sa Negros kag Bacolod. Sang 1957 mag-aksyon tipot silingon sa 63 katuig na nagligad ni. May isa ka pelikula, ginbalay kag ginpagwa sang veterano nga direktor nga si Lamberto Avellana sa idalom sang LVN Films. Angot sa mga grupo maning pelikula, galing title sa pelikula Badjaw. Dari ni nagalin ngalan laban-laban ni. May mga kritiko nga nagsiling nga amo ini ang una nga pelikula nga maalam nga nagapakita kung anong matutuod nga duwag sa ang kultura sa mga Badjaw. Ang mga artista dari magkakson kilala ni gura sa mga katigulangan naton sa day Tony Santos, Vic Silayan, Leroy Salvador, kag si Rosa Rosal. Dumduman ko ba si Rosa Rosalia? Ang pelikula magkakson angon sa isa ka bata sang dato nga Badjaw nga naghigugma kada pakasal sa bata nga babayi sang pinuno sang mga Moro o kon Muslim. Kinapakita dari sa pelikula may magkatuhay hindi pareho nga pananawan sa mga Badjaw kag mga Moro. Ano pareho lang sa isa ka bagay bla kuno nga gakaipit sa sag-iranay nga bato. Sa ulihi nagdesisyon ining duwa ka maggrupo magpermahanay tawhay man sa kasugtanan nag-inayuhay sila sa ulihi. Kung tawgon ang mga Badjaw, mga sea gypsies, ang mga tao nga taga-naggala, hindi isnuta, kundi sa baybayon. Masamay ini nga makit ang salawod sang Silibis kag Sulu. Ang mga probinsya sang Tawi-Tawi, Sulu, Basilan kag Zamboanga, amaning may pinakadamo gid populasyon sang Badyaw diri sa Pilipinas mag-aksyon, pinasahi galit ning ila sa nga pamatasan sa buhi. Tanda pangisda, tanda sa pagsalom sa baybayon, may ara sila batasan mag-aksyon nga ginahaboy tunga sang baybay ang bag-ong bunag nga bata. Ginahaboy nilang natagbon nila tunga sang labod, tunga sang baybayon. Galing paghaboy, ang mga Badjaw naman nga mga Badjaw nga tigulang nga tribo amo nang maluwas sa bata nga ginahaboy nila. Sa ibang nga lugar di lamang diri sa Pilipinas maka-aksyon may mga Badjaw man to dito sa nagpalaamulya ganito. Halin sila diri sa Pilipinas, dito sila sa ibang nga pungsod nagpaamulya sa Malaysia kag sa Indonesia. Ang rason nila maka-aksyon hadlok sila madalahig sa kinagamo sang mga rebelde dito sa Mindanao. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dere sa Negros Occidental damo pagyapon nga mga lugar nga may ara sa mga Badjaw maka-aksyon. Gintinluan sang syudad sa mga Badjaw, ang syudad sa Victorias. Ara na sila, no, mayong kadlaw sa mga Badjaw kay na. Makin mo tang isa sila, may ara sila sang gitagaan sila sang 3,000 pesos. Pakit money nila. Gipadala pa sila sang pagkaon. May mga panapton pa sila. Isa ka series, 8 ka van ay nasa sakyan kay na. Muna ka damo. Gindulong din sila ni dito sa bahin nag-agay sila sa Negros Oriental. Agi sila sa Dumaguete, lusot dito sa bahin sang Hulo-Sulo. Pag-abot nila to, ang provincial government sang probinsya sang Sulo, amo naman na maamuma sila to. Depende na to sa patakaran sang ila sa ni governor, ila sa ni gobyerno provincial kung nabala kinangla pa sila nga i-quarantine to. Kaya hindi di basta-basta maka-aksyon sa Sagay City gnaan, di bilang tribal leader to sang mga Badjaw. Ipapulion man sila mo sang syudad, kag sang provincial government sa lugar gain halina nila. So gin paswab sila anay, sa 38 maka-aksyon. Isang positive sa COVID-19 ang tribal leader pa nila. Maiban pa ito nga ginahulat maka-aksyon, resulta 37. Imbes nga mapuli ng tribal leader, quarantine sana idri. Antes sa magtugutan nga makapuli dito sa ila, ginali naman nga lugar. Alas 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga nagaproblema naman sila sa ring atay, di mayong pamatsagan pagod oriod. Bayara sang balatian gali masakit ang atay. Napapatuon sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Tandaan ninyo
DTX 500. Di na pamadugay pa nga maglala ang ginabatsag ninyo. Mag DTX 500 na kamo. Mayara kita sang flash report by bus operations na naman. Sa patrol with Action, John Diaz. Action John, please come in. Action may isa ka bypass operation ang gingkasas ng mga kapulisan sa police station number 7. Sila ginamang hapon, diri sa bahay ng Block 1, Lot 42, Granville Subdivision in Granville 1. Sa may barangay Mansilingan, sa Bacolod. In introduction, isa information diri, may tarang giduwagin nino, or tatlo ka mga persona ang ginposasan kagindakop sa aton otoridad. Gina-check pa nato kaya gina-confirm kung sino gid sila nga tatlo ining subject mismo action mo sa bypass operation. Pero initially ang subject di do something kay June Mona. Certain June Mona legal ang edad kag residente na mismo sa sining lugar. Kung makita naton, may pila ka mga recoveries, like may isa ka dako nga sachet sa nga suspected shabu, may mga small heat-sealed transparent sachet man sa nga suspected shabu action mo nga na-recover ang aton nga mga otoridad. May mga proceeds, no, mga 50 pesos, may mga sinon, kag may ara 500 pesos, nga ang 500 pesos, amo ni ang gigamit nila sa pagbakal among marked money abi sa pagkasa sa nga bypass operation action Marlon. Hindi pa ginatubalaan ang pinaka-amount kung pila ning estimated market value suning mga recoveries sa station number 7. So aging kasama bypass operation, i-check natin karon ang ilang station commander or officer in charge, the person of police, Lieutenant Conrado Espino, kung ano ang background sining nga mga tatlo ka mga persona nga nagkaladakpan sa may bypass operation nga ilag din ka sa sinig lamang nga hapon action more. Balik sa station ang mga kapulisan, mga operatiba, ang Station Drug Enforcement Teams ng Station number 7 kung saan dito man ipreso ining tatlo ka mga persona para sa nagkikigo nga disposisyon kag di may upasakahan sa nagkikigo nga kaso. Ang kabugusan ni detalye update karon na batian sa pinakamang sa Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John, 5:43 Action Radio Philippines Standard Time. Sa pagbalik naton maka-action balikan ta man sa galiuna. Ato sa nga patrol with Action John angot sa detalye naman santong isa ka lalaki nga nalubos kag napatay gid sa mga hapon sa suba sang area sa Barangay Singkang Airport. Standby. Si Kanbat sa kato sining mga nagabaritor sa live stream. Okay. Si Bingsky Dagomboy. Thank you. Virgie Olpinda, Honeybee Gonzales. Mayong hapon sir. Mayong hapon man. Honeybee. Shout out family Gonzales dira sa Porok Valero Barangay Maaw. Bago City. Rose Milag. Hello. Araman si Trig si Ibosio. Kamonitor ko day sa may Morsia. Si Gangi C. SJ. Gangi. Good afternoon, sir. Radio, hello sa family ko dira sa Jugs Cafe, Food House sa La Carlota. God bless, watching from Switzerland. Jen always, sir. Thank you, always, sir. Bibing Dagia Bautista, mayong hapon sa Marlon, ka problema kami dari sa may Barangay 39, Lisaris. Nagabaha sa drainage, gintampukan sang balas, hindi magkuha ang tubig malapit sa Marayo Bank. Ara, sa Barangay 39, Lisaris na ho. Kabaha ko doon na. LM Muhar, kabay pang matalopang dana sa ato sa kasunod. LM Muhar, Chirik, Eric Rojo Asiado, mayong hapon. Sa Marlon, monitor ko din sa may Quezon City, Metro Manila, tamayaw ko lang Asiado Rojo. Magdato mula si Gililang, Kanyada, kag Hinovaya family. Dira sa Barangay Pandanon Silos, Morsia. Damo Hinovaya na Morsia. Virgie Olpenda. Sa kita ko badyaw sa may Pierre sa Cebu. Ara ko sa barko, haboyan namon kwarta, baw sa bakba nila ginabutang gali. Diba? Ramona Azero, good PM, Max Marlon, watching live from Barangay 35. Okay, sa atos sa nga WhatsApp party. Christian Roa, araman si Vilma Hinovea, kasata Vilma. Aaron Labaro, gabaritor, si Ariel Rolipa, Migo Tabid, si Bantong. Kita kami yesterday Bego Bench ni
Bernard, no? Tira sa area sa Barangay Tangob, no? Manugpuli na ko si Tutubin siya. Si Benji Bandong sang lugar yan lipat ko. Thank you 546. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa
at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga... Balikan tarang patrol, detalye sa nga balita may kangtanan sa siring pagkalumos sa isa ka bata nga 11 anyos sa Barangay Singkang Airport. Sa report ni Akson Jan, sa balik ka report please Kevin. Dead on arrival Akson Mar ang isa ka 11 anyos nga bata nga lalaki matapos ining nga nalumos dra sa suba nga sakop sang Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Surad Mansang, Bacolod. Pasado na alas 3 ang takna siniman nga po na suno kay Pulisa Captain Junray Batadlan ang station commander sa Police Station number 8 sa report nga iya nga nabaton nga nagapaligo dra sa kilid sang suba lamang. Actually ining nga apat tanan ka mapamatanon kalakip na ining biktima gid man mismo Akson Mar. Kaya piso ining insidente nagagaday sa galing apat mga pare-pareho laman ang ilang edad kag subong tigir pagtangal kay mga kapulisan nagud may baluan kun ano gid matulid nga natabo sa nagluntad nga drowning incident ng pagkalumos abi. Pagagalay ni Akson Mar do nagahampang sa kunos kilid sang suba nagabato blas ang mga labhang dra o kung ano makapyutan ni Akson Mar ginabato nila sila mga pangontrabe or nagahinampang pangbata dra sa area. Inalit na lang samtang sige sila dra nga dinugseng nagsalom nagdive abi ining 11 anyos nga bata nga lalaki nga ini naman siya residente ni sila actually sang Henrietta Village no sa piyakin nga bangga o kung piyakin nga Purok Akson Mar daman mismo sa may Barangay Singkang Airport Surad Mansang, Bacolod. Pag salom sining 11 anyos nga bata nga lalaki natingala ang iya nga mga kapdanan nga bayan ni Akson Mar nakabutwa
Nagpagi rin sa bulig, ining mga kopdanan niya, nagsinggitan, grabe, kang nakabatik, kay man malapit sa lugar, may mga panimalay na dara action marmong kay likod ng naglakagaisa ng City Mall, bali ang Taytay nga ini, lapit ni sa Taytay, bali amo ni siyang boundary sa barangay Singkang, kag barangay 35. Ati, damo da panimalay skilid, ilabi na sa mga pika-pika, dara, dito kada kasingkitan ini mga pamatanon kada kapangayo sang bulig kag ang may mga legal ang edad abi amo to ang nagtingwa nagsalom action mark kada according diri sa sa naka-rescue nga nakuha nila ining lawas sang napatay dito sa nadaluman nga bahin dra sang suba kaya ang aligasyon diri nila dugin suyop bala ko ng bata pakita nila pagsalom do dire-diretso gid ko ng action mark padaog sa dalom na bala naka sige palangoy o nakabutwa abe dumiritso lagi si Action Mar sa rurot sa may nadaluman nga bahin dara sang suba. Giningagaw pa nila dara actually sa bahin sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Toto. Amo to nakita mo blakin Action Mar nga gindala dara sa may ospital. Pagabot sa ospital na may harap pa man kuno pulso ano pa man ginagawa bisag nga ginawa galing kay pila ka minutos ang nakaligad ini ang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician dira sa emergency room sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga si Dr. Luis Sandoval. Sa tiga pagpabangkote na sa may police station number 8 inisaligre ang pamilya sining napatay bisan pang ibandra nila nga mga kaupdanan wala na kabalo nga naginigaday ni sila gali nga magkadto dra suba kag magpaligo Action Marlon. Sa natabo ang insidente abi kay na didto wala sa iban nga ara dra suba o nagapaligo nagapanglaba sila ginama nga mga pamatanon Action Mar. Ang tingog karon na ni Police Captain John Ray Batadan ang mabatian kag bantay sa mga ka-action may kantanan sila pinakauli pagid nga investigasyon kag dugang sini nga detalye. Sa total mga ka-action sa mga panahon tandaan nga COVID-19 nga balatian naton sa gyapon ginakabalakan pagkaron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John. Last nga palagas ang mga mensahe naton ho. Para ubos ta. Si Rose Guevara, okay, si Renato Sapio, si Marlon Aslang tani title music sa programa badabong salamat sa imo. Lipat ko ba sa title nimo? Sige, try ko lang mabalaan Renato Sapio. Ano na ning title sa music doon na lipat na kos ni na kadugay-dugay na ni. Roth D. Kusawa, monitor lang ko watching live from Tokyo, Japan. Evelyn Pamuseno, have a nice weekend. Salamat, Evelyn. Alas 5:59, iban nga balita way tabalabutan tutok sa Action Firing Line. Alas 7, tubto balas sa Nuavi with Action Brian Borden. Makasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.